Pagwali sa may mga balita nga ning madinalag-on sa sini nga kabuhi sa kini mga kalag. Subay po Dios nga magahimo kami sa mga saksi kaupod sa mga kauturan sa sini nga santos nga bautismo. Subay pa Ginoo among dumdumon nga ikaw nagakalipay una. Kag ang langit nagakasudya sa kalipay. Kag ang mga kauturan bangod sa sini nga mga himiling kalag nagtugyan sa ilang kabuhi na nagtumitar nga sa pagsunod kay Jesus bilang Ginoo personal ng luwas. Nabay pa Dios ang tion mangin dako nga hanumdumo namon Ginoo nga hindi pa gitapos ang tanan sa sining kalibutan. Yara pa kami sang mga paghimuon pagid ikaw nabahingan. Nga mo naghimo nga lagian sa paglabot sa sining mga kalag agud sila makabati makabalo sa sining kamatuoran. Subay pa amay sa sining tion mag-witness kami sa sining santos nga bautismo. Amon hangyoon Ginoo ang pagbendisyon sang langit, ang pagbubo sa banal ng Espiritu Santo, kag ang pag-ig-upon nimo Ginoo nga mayara sa amon samtang kami magahimo sa sining nga selebrasyon, sagrado nga selebrasyon. Salamat nga imo patawaron ang among mga sala. Pagbendisyon sa sining nga tion sa ngalan gahom ni Jesus. Amen. Salamat Ginoo sa kami ng desisyon sa Sister Kayla. Siya tinuuna. Kung mas ang isang Panginoon sa kanya na pagkalamaron bangon Diyos sa sini. Dahil sa Ginoo sunod sa mga kagaling. Kaya ako nga minasusa may balita mo ng Diyos sa iya sa ngalan sa Ama anak at balang Espiritu. Sing. Oh, to Jesus I surrender all, to Him I freely give. Diyos nga gamanan, nga mo na lumaon umay. Salamat po Diyos, nga nalambot sa mga balita si Sister Vilma, pagi sa kamaturan at sa mga pagtulong sa balang kasulatan pag Diyos sa mga panagpangabudlay at mga kauturan Ginoo sa pag-Diyos. Tungo sa Ginoo, iya galing kumita iya kaugalingon sa iyo, isang Panginoon sa iyong edad, pag ini hadlang mo Diyos nga siya maghigugma sa iyo pagkasunod sa iyo sa mga palaturan sa iglesia. Tungkol siya ni Ginoo, iyali siya iyan sa iyong kaugalingon karon sa iya kabuhi tungod siya nagpalangga sa iyo sa sintoman. Gani ako nga minasus sa mga balita magbautiso sa iya sa ngalan sa Amay ug ang Balang Espiritu. Amen. Worldly pleasure all forsaken, take me Jesus, take me now. Diyos nga gamanan Ginoo, salamat sa sining tinion nayari Ginoo anong kamang hamilig na kalag nga nakaangkon Ginoo sa paglaon pag sining sagrado nga bautiso sa pagsunod pag Ginoo sa imo tungod imong promesa nga ikaw ang dalan kabuhi kag kabatugan ikaw Ginoo nag-demonstrate pag sa bautiso Dios dito sa Jordan kag Ginoo tungod sina sa handom namon handom nila Ginoo nga kami makaambo Ginoo nga mga membro sa iglesia kapati kami Dios nga mayara mga pagtilaw na nag-abot mga circumstansya bisan pag Ginoo ang pagyugit sa ilang mga kaingod ang pagpanghatag Ginoo sa mga kinahanglanon Papa mo Dios ako nagapangamuyo sa imo na ikaw magalingkod sa ila magahatag sa kabaton sa ila amon kostan amon huktan Dios ang paglaon nga naangkon nasa sa ilang pagbalik kami persevere Ginoo silang kabuhi nga wala katapusan. Usa ako nga ministro Ginoo nga magabay sa kamsa balang Espiritu na amo ang magahikot sa ilang kasing-kasing kagunahuna na amo Ginoo inihok
huptan ang paglaom kagin sa ating usa ka isa.